TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon tungod sa may TC. May TC, ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika, Spore Biotics ka! Okay ka! May kape ka sa K5! Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5! Diri lang sa kampyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance yan. Memory Advance Syrup. Bumakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Pan Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Yari ang testimonya sang aton mga ka-K5 na nagdaog sang cash prizes sa Suki Ayuda Promo matapos magbakal sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Ako galing si LCL Bukayan sa Bongko, Pututan, Iloilo. Naligpay ko nga nagdaog ko sang kas na 10,000 pesos. Blessing alin sa kay Jesus. So, pina-encourage sa gid kamo, kadto kamo diri ka magbakal. Para nga makatilaw kamo kag magkadto kamo diri ka magbakal sa mga vitamins na makahatag sa inyo sa pagpugong ng mag-ano ang aton ng mga balatian. Gani ikaw! Kung luyag mo man magdaog sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo! Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. Ari na ang paborito nato niya, ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh. A natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center.
Nga aga pamati ka sa K5 News FM. Mamati ako sa K5 News FM tungod kinanamian ako mamati sa ilang programa ay labi na gid ang kay Machokolet. Ako si Diana Sangmina, tunay na ka K5. O ikaw, ano bala ang imo ginapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow, may puso. Day, bati ko damo ka na admirer, subong. Amo giniya, day. Basta naka DTX Beauty Soap. Diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa. Madamo alap-up kag punggod ang imo, guya. Oy, hipos na gani ha? Awayon pa kakaroon! DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa bala. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Zay, grabe bala ang energy ni Boyet. Duwala agahubas. Oo, baladay. Bisan tig-tatlo na kaadlaw. Ay abaw, gabato, gihapon. Kagday, ang gana niya bala. Duli yun, nga gutom-gutom. Dali lang baladay. Hindi ka magsiling nga. Oh, hindi. Kamu man ni Boyet? Extend Food Supplement. Nagahatag enerhiya, kapabaskog sang resistensya, kagapadugang sang gana. Extend Food Supplement. Kalupok-lupok ba? Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, las 7:16 sa agang oras. Ginadulong sa Tuskalawan sa Mighty C. Mighty C, kitpabasko nga alkaline nga vitamin C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya, balanse nga pagpatpat sa mga balita, komentaryo nga patas, kag wala sang ginakahadlukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos, the People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Komentaryo nga patas, kag serbisyo nga wagas, Ray Umalay para sa Foro de los Pueblos. Kampiyon, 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 kampiyon. Kampiyon, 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 kampiyon. Kampiyon, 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 kampiyon. Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Hi! Hello! Good morning! Foro de los Pueblos. Mayong aga Pilipinas! Mayong aga syudad kag probinsya sa Iloilo. Good morning! Western Visayas. Welcome na mga ka-K5 sa aton sa nga pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 sa inyo sini nga mga radyo. Mabatian kita live na live mga ka-K5 sa FM band sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag sa aton sini nga mga relay stations
sa Leganes, Kalinog, Miagaw, kag Dumangas. Live man kita nga mamatian sa siyudad sang Pasig sa 89.1 kag sa K5 News FM Sara Iloilo 88.7. Halin sa Permira pakadto sa Quinto Distrito mga kabiyanan, nagapalayag ng palatuntunan sang Foro de los Pueblos, The People's Forum. Foro de los Pueblos. Kamusta kamutanan, kamusta ang aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, mga suki naton sa kanginan nga nagupod na sa aton sini barwa nga pagpangalagad sa aton sini nga mga taxi patrollers nga nagapasada aga pa nagalibot sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning sa inyo nga tanan. Foro. Sa aton sini nga mga WBTC modernized jeepneys, sa tanan-tanan naton sini mga ka-K5 nga nagapamati sa ila sini nga mga stereo radio, sa ila sini nga mga salakyan, sa mga jeepney drivers naton mamang chopper, sa mga toda tricycle drivers, e-bike driver na nakatutok na sa aton sini nga pagpangalagad mayad-ayad nga aga sa inyo nga tanan. Sa aton sini nga mga KISS K5 Iloilo solid supporters, amo man sa aton sini mga ka-K5 nga mga suki naton nga mga tagpalamati via Facebook Live, ang aton sini nga mga online viewers, online netizens, mga overseas Filipino workers abroad OFW, mga K5 Fans Club International 1 and 2 nga nakatutok gid sa aton sini nga pagpangalagad subong nga aga maayad-ayad nga morning sa inyong nga tanan mga ka-K5. It's a Friday. Thanks God it's Friday, TGIF. Kita subong mga kaabyanan. Enero 10, 2025. January 10, 2025. Isa ka maramig nga aga sa aton nga tanan. Nagadulodopya ang malamig nga hangin diri sa may syudad sang Iloilo nga may dalang pagtulot-tulit kag magulugul-umon nga kahawaan mga ka-K5. Kay gani importante sa tanan kadalagid sang panandong, kapadalagid sang payong, sang kalo, sang kaputi, kagadala sang vitamin C nga Mighty C, the alkaline vitamin C ni Dr. Amil Itang Uy. I-like, i-follow, i-share na ang aton sini nga Facebook Live. Live kita nga makitaan kag mamatian sa K5 News FM Iloilo 88.7. Amo man sa pila naton sini ka mga social media platform sa YouTube kag TikTok account. Good morning Ma'am Maricel Balor Kasiple, Ma'am Nadeline Sautong, Laura Sumagaysay, Ma'am Bings Fish J, Ma'am Maritalia Mitsilina, Ma'am Bibing Bibien Pagtulunan, Ma'am Mayet Sapyo, kay Ma'am Remya Panes, Sir Jimmy Haneo nakabutwa na ged siya. Kag si ka-K5 Fred Pasgalado ay pagkapangapi sang klinika DTX Copimexa. Si ka-K5 Jasper Jan Linterna duay man kapangapi sang klinika ay pagkapangapi sang klinika DTX Copimex. Romers Pangadiban, si Ma'am Hazel Tuos, Ma'am Helen Morales Ibido, di na kamo. Si Ma'am Raquel Cobatanga duay pagkapangapi sang klinika DTX Copimex. Lisel Kaloyo, Ma'am Lisel, good morning dira sa May Leon, Iloilo. Nga nagapamati gid sa aton sini nga pagpangalagad-aga pa. Franklin Uy Espinosa sa May Kompanya Molo. Nagapamati gid sa aton sini nga pagpangalagad. Ang oras mga kabyanan alas 7:23. Saga, may klase, may opisina sa mga wala pa makahimos-himos na. Sa nagabarikutot pasta subong pagbangon na. Sa mga nagaligid, paskatres kama nila. Sa mga way pa makadigamo, kag way pa makapangimos, kay nagaangot pang angkla sa balay ni nanay, kag ni tatay, gabuta na ina. Ma'am Annalyn Panes Agrabante, Iloy ni Kervy Agrabante. Sa mga estudyante, pagbararangon rong kabo kag magpararigos. Adlawon tanaron Gapanimahon tinyo Bogtauron
Bangon na kabagbugtaw. Mary Jane Melanday Demet. Pedlo Montana, Norma Dana Baldoque. Pagpalalangon ro ko dyan. K5 Robert Garciano. Sa Tacloban City. Bangon na. Sa pangalan sang serbisyo publiko, kaming inyong kinandanagan ninyo sa kanginan ko po ninyo sa tagsa kaga ako si K5. Ray Espeja, Umalay. Ted Aujero Francia, biyernes na pero sa mga estudyante may klase pa, kag sa mga empleyado of course may trabaho pa. Mamba kamote karon sa hapon may opening salvo sang ati-ati tribes para sa Dinagyang, walo ka mga tribo. Yes, may office pa. Ang Capitol may office pa niya bilong adlaw. Ang City Hall may araman. Kag sa mga ginikanan, ang iban subong ang kabataan is half day lang, card day subong aga. Pero himos kamo, magpaligo na dra, manghabon sang DTX Beauty Soap, magamit sang deodorant organic Clinica Deo Fresh. Sa mga nagapamahaw, ipadalon doon sa inyong breakfast, ang healthy nga kape. Pili ka lang, Pre-Bio Coffee, DTX Coffee Mix, kag DTX Premium Coffee. Sa mga ginatrang kaso subong, mangod nga nabasa sang ulan, or bangod sang lamig, tumar ka mo sang DTX 500, D3 Bio kag may TC. Pabakunon tang aton immune system, kabato kita sa sudden change of climate, kay as of broadcast time, so sa kay Engineer Ferdinand Rubin sa Bag-asa, ang manubong nga temperature, ang malamig nga temperature subong diri nga mabatsagan naton is 20 degrees Celsius. So may mga nagabatsag dira sa ilang rayuma, sang ilang gasipon-sipon, tumargid sang MITC, D3 Bio kag DTX 500. Sa mga membro sang tribo nga magapasundayag karon sa opening salvo, tumarka mo DTX 500 kag D3 Bio para pag-stick mo sa inyong performance. Sa mga lalaki, magtumar Extend Food Supplement for Men. Ilonggos abroad, Filipinos abroad, may aging aga sa inyo. Foro de los Pueblos. Oras alas 7:26 aga sa to sa nga pagpangalagad mga ka K5 diri sa K5 News FM Iloilo. Sa aton sa nga mga koturan alas 7:26 sa aga sa aton sa nga pagpangalagad sa aton sa nga mga ka K5 ang aton sa nga oras sa dulong sa aton kalawan sa Klinika DTX 500 Food Supplement. Ang Klinika DTX 500 Food Supplement mga ka K5 ang mayara sang antioxidants ngalin sa dahon sa nga marguso kag sa panit sang tubo. Kung tawag nato sininga di sugar cane extract powder, ang Klinika DTX 500 Food Supplement. Alas 7:26 sa aga sa aton sininga pagpangalagad sa mga ka-K5 naton sa mga nagopod sa aton sininga palutuntunan Foro de los Pueblos. Yari ng aton sininga mga nagapanguna nga mga top stories of the day. Foro de los Pueblos. Good morning sa mga nagapabati sa Discover Pototan Iloilo Facebook page. Kakonek ang aton sini nga pagpangalagad dira sa Discover Pototan Iloilo Facebook page. Like, i-follow, i-share. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga balita sa aton sini nga pagpangalagad, signal jamming sa Dinagyang Festival, hindi na madayon. Foro de los Pueblos. Security, safety and security measures sa Philippine National Police. Amo ni siya dapat ang i-strengthen, ipabaskugon sa aton sini nga mga ka-K5 sa tion nga wala sang signal jamming sa maabot nga highlights sang Dinagyang Festival 2025 sa aton sini nga mga ka-K5. Expect na ni nga damo naman ang volume sang tawo nga magakari diri sa may syudad. Ilabi na gate gati ang ini nga mga events mga kabyanan. Hindi lang niya events sang mga taga syudad sa Iloilo kag sa mga Ilonggo. Kadamo sa mga turista nga nagakadto diri sa may syudad sa Iloilo para masaksihan ang world-class performance sang aton nga mga Ati Tribe competing group. Foro de los Pueblos. Kalinog Iloilo nagaisahanon nga yara sa category red sa listahan sa election areas of concern para sa 2025 midterm election. On the report karon ni K5 Kimberly Caluyo kay ang Police Regional Office 6 ing kumpirmar nga mayara sang tatlo ka mga kandidato sa
Iloilo ang nag-apply sang firearm exemption sa gun ban. Idabaluan nga subong nga Domingo, umpisa na ang pagpatigayon mga ka-K5 sang checkpoint para sa gun ban 2025 preparation sa midterm elections mga ka-K5 no sang COMELEC sa aton sini nga mga kauturan. Magasugod sa January 12, Sunday, Domingong adlaw sa aton sini nga mga ka-K5 ang gun ban and ginapaalinton sa tanan nga mga kapulisan ang pagpatigayon sang checkpoint sa aton sini nga mga ka-K5 iniman ang sandig sa statement sang Philippine National Police pinagi sa kay spokesperson sang PNP National Brigadier General Jen Pajardo sa may Camp Crame mga ka-K5 ang mga magadala sang pusil nga wala sa nagakaigo nga permit o kon exemption alin sa COMELEC mga ka-K5 ila binigid sa COMELEC on election Commission on Elections imposed firearms sa aton sini nga mga ka-K5 sa Committee on Ban on Firearms and Security Concern. So dapat may ara sang exemption kag permit. Kay kung wala mga ka-K5, magabayular kagid sang COMELEC gun ban kung ikaw ang madakpan nga nagabitbit sang armas mga ka-K5 sa tion sang period sang COMELEC gun ban. Sa aton sini nga mga ka-K5, hindi malang niya kuon nga sa tion sang checkpoint ka mga ka-K5. Bisan dira kaya magsagi ka patinikal-tikal kag magpasikat-sikat tas barangay yung gabitbit kada armas. Wala lisensya kag wala sang exemption. Sa aton sini nga mga ka-K5 from the COMELEC, sarang kagid nga mapailan kag mapasakaan sang nagakaigo nga kaso. Amuning panumdom sang Philippine National Police sa sa natalana nga pagpatuman sang COMELEC gun ban sa maabot nga January 12 mga ka-K5. Sa report sang PNP National halin January to November 2024 mayara sang 8,628 tanan sa mga naarestar sa pagviolate sa Republic Act 10591 o kon ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act mga ka-K5. Sa sining period from January to November 2024 ay kapin 25,240 tanan ka mga firearms ang na-confiscate, na-recovered o kon gin-surrender. Sandig sa layis ang COMELEC gun ban mga ka-K5 sa aton sini nga mga kotoran lakip diri sa mga exempted o kon may exemption sa pagbitbit sang armas. Now, sa aton sini nga mga ka-K5 ang mga naaprubahan nag-file sa ila exemption certificate of exemption sa aton sini nga mga ka-K5 nga may ara sang basihan no ang paggatag sila sang permiso nga magbitbit sang armas. Ila binagid ang mga areas of concern nga ginakabig sang aton sini nga mga kapulisan nga red zone or di gani sa aton sini nga mga ka-K5 mainit ang dalagan sang politika sa lugar nila or may threat sa aton sini nga mga ka-K5 sa ila sini nga mga kaugalingon. Amo ni ang sandig sa COMELEC gun ban rules sa aton sini nga mga ka-K5 ekipman sa mga exempted nga automatic mga ka-K5 sa sining COMELEC gun ban among mga prosecutor, mga judge, mga undersecretaries, assistant secretaries, justice of the Supreme Court kag mga legislators naton mga ka-K5. Foro de los Pueblos. Sa dugang naton sini ka mga balita, inkumpirmar sang PRO6 nga tatlo ka mga kandidato nga nag-apply sang may tatlo ka mga kandidato nga nag-apply sang firearm exemption o sa gun ban tungod sa pagpamahog o kon pamahog sa ila sini nga kandidatura. Yang suno sa Philippine Regional Office 6
Balong tani karon with the K5 Karen Badilla kung diin nga mga lugar diri bala na sa may probinsya sa Iloilo o kon sa iban nga mga kaprobinsyanan mga K5 nga sakop sang Western Visayas. Ang oras alas 7:34 sa aga diri sa K5 News FM Iloilo. Grabe ang natabo dito sa may Los Angeles, sa may LA sa aton sini nga mga K5. Kagti gina pangamuyuan tagid ang safety kag ang pagbangon liwat sang ila to nga komunidad sa aton sini nga mga K5 dito sa may Los Angeles. Sa aton sini nga mga K5 particular na sa Yuton, sa aton sini nga mga kuturan bangod sa sining malapnagon nga wildfire. Kung sa diin kapin 130,000 tanan ka mga residente ang nag-evacuate mga K5 kag base sa report sa aton sini nga mga kuturan no mayara sang 5 tanan ka mga nagkalamatay. Amo ni kuno ang pinaka dako nga devastation sa sining nga lugar tungod lang gid lamang sa wildfire. Diri sa aton ang sunog kung kaysa mambal kita asod-asod no, pero kung kaysa mambal naton dumasulo swerte pagamay kay ti pila lang ka mga balay ang matupok sang kalayo pero didto sa ilaho sa aton sini nga mga K5 kapin 2,000 ka mga balay mga K5 kag mga business establishments ang nagkalasunog sa aton sini nga tawag nga Palisades fire. And daw hindi bala matapnaw do nga ang dito sa Amerika ni ang ila nga mga firefighting equipment sa very advanced na nimo. May mga helicopter na ni sila ya, may mga chemical nga pang bukbo. Kag sige pa hindi pa muntat nagalapad nga nagalapad. Dibla dapat may ara ni sila nga do ginabutang mga chemicals nga do harang hindi nakakamang ang kalayo. Oo. Pero nakalabot gid sa proper sa aton sini nga mga K5 mo may mga certain areas sa Amerika nga lapad blaw ang mga mga forest nila ni. Sa aton sini preserve nila ning forest nila mo. Like dre sa aton yang ginapang utod dito ya ganimo magalin nila nga tourist spot. Amo ning ginakabig sa mga most destructive pinagid ka dako nga halit dito kay may masobra na 17,000 acres sa Eaton fire ni tapos may 10,000 acres pagid sa piyak nga lugar. Bisan pa ganining balay sa mga celebrities laboto. Balay nanday Paris Hilton, Anthony Hopkins, Jamie Lee Curtis. Nag-evacuate man si Mandy Moore. Kag gina-check pa kung nasunog man ang balay ni Ben Affleck. Nga ginapayag na evacuate man. Kag ang asawa niya si Jennifer Lopez. Nagwa man sa report nga nabutang man sa risgo ang balay. Nanday Prince Harry bla kag ni Meghan Markle dito sa Montecito. So dako-dako nga kalayo nga hindi masagang. Damo-damo na sa mga firefighters nga nagtingob dito. Pero hindi nila punggan ining most destructive fire dito sa Los Angeles kag California. Amo ni sa ang pinaka dako nga devastation destructive events sa aton sini nga mga K5 sa wildfire incident no sa Amerika gid sa aton sini nga mga kuturan. Hamako mo na imo nga do kadasig lang pagkamang sang kalayo kay problema dabi dito sa Amerika kung magkadto ka didto ang balay even do nga mga konkreto ni sila nga mga balay establishments pero dikit-dikit kung makita nyo sa aerial view sang mga photos and videos nga napakita naton sa inyo diri subong. Amo ni siya ang mga picture kay Paul nga dasig magkamang ang kalayo, maglapta ang kalayo because katama kadikit ang mga panimalay dito. Kung nakalakat ka mo nakakadto ka mo sa Amerika, no, or sa mga western countries, ang balay nila may mga balay dito yang kita mo nang do sa mga subdivision man, no, sa mga deka ni kag sa mga lumina ni bla nga gadililikit blaw. Ano lang ni pader lang ang balot nyo no sa aton sini nga mga K5 kaya mo na nga kadamo-damo gid sa mga residente dito ang affected. Foro de los equipment sila gingamit na nila pero hindi gid mapunggan tanan nga mga chemical gingamit na nila
And ang kontra pag nila kay ang huyop sang hangin dasig. Ang mga establishment, mga 400,000 establishments ang affected mo sa Los Angeles. Kag ang galibog ang ulo sa mga firefighters kay way naga-untat. May 400,000 ka mga balay, ang wala na sang kuryente subong kiti nagkalabugto na. And ang hangin amo pagini kontra subong sa mga bumbero, mga firefighters. Pero kung isip-isipon gani January do winter do ano pa nandi malamig pa na nga nga ang klima dira malamig pa. No? Sa aton sini nga mga ka-K5. Kaya kay tigir mahangin. Mahangin. Daw kay posible pero nga posible nga may mag-ignite, may starting sang kalayo. May starter sang kalayo. Sa aton sini nga mga ka-K5 kay ti January ni February ni winter season pa rin sila mo. No? Malamig pa ni the spring season na siguro pero tipo do malamig pa ning klima. January, February. Iban gani ni January ga snow pa nimo. Gulan pa snow mo. But I do not know lang kung sa may certain dira sa Los Angeles kung medyo advance ang ila sining changes ang ila sining weather no sa aton sining mga ka-K5. Pero dapat may ara ni nga mga prevention kag anticipation ng government sa Amerika Determinas lang nego ka wildfire, no? Hindi ni siya first time nga nagkamang dang wildfire no? Nagsulod ang wildfire sa Los Angeles. Sa pagkabalot ta sini pila na kadekada nagligad may aksidente man nga muna. Kag nagkalasunog man ang pila ka mga areas pero hindi amo ni ka grabe. Hindi amo ni kalala nga imaginon mo ni kung ara ka dito do ano-ano malang ara ka sa isa ka pelikula man. Nga halos bilog nga komunidad mga kabyanan kung imaginon mo ini kung imaginon mo ini siguro do bilog nga city proper nimo. Sa aton sini nga mga ka-K5 bilog nga city proper na ubos kag natupok sang kalayo kung imo ni panumdumon ang kadakuon sang area sang nasunog sa LA. Sa commercial district mo, no? Commercial district. Mga manggaranon, may mga kaya manada, kag may mga business. Mabalay gani ka mga Hollywood actors and actresses. Manggaranon, lapot. Mamuti ang areas do kanami, do ka refreshing, kiti nature mo. Ang palibot mo sa aton sini nga mga ka-K5. Pero kung kaysa gali, may delikado man, magtinir ka sa may downside man magtinir ka sa mga kagulangan ni sa mga forest ni nga mambal mo do nami diriya ka magpatindog balay kay ti do ka umala nga type blaw pero pananglitan gali magitokar ning wildfire ni sus do hindi ka na makasilingan may masalbar ka pa nga mga kagamitan kag manggad. Usually ang wildfire kay gani sa mga western countries dumnuan mo daw 2020 or 2019 ito sa Australia daw pila man tok semana ang wildfire. Europe may araman pero kalabanan gid sang ginaigo Amerika gid. Amerika kag usually ka focus ini sa California, Pennsylvania, mga kag ang devastation hindi lang nga daw gagmay kundi dagko gid ya. Most destructive ganin sabong ang pag-describe mo. Most destructive wildfire incident in history sa aton sini nga mga ka-K5. So ang nasunog nga areas, no? Just try to imagine that 28,000 tanan ka mga structures building sa aton sini nga mga ka-K5. Grabe, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. Mga home for the aged to kag lugar sa mga bata bala nga ginayop la ang mga ginpang sagod bala sa gobyerno nagklasunog man. Luloy lang gid sila. Sa 28,000 ni a total of 11,330 hectares. Imagine. Ang city proper pala hektarya naman may gani guro ga klabot 11,000 alone. Nalin sa kuan takson mo lindrabi sa may Taytay sang MIWD. Pakado dito sa may tatay to Fort San Pedro. Kag from end to end ang the nooks and crannies niya lang natawag snook and crannies sa mga hilit-hilit niya. Siguro mga gamay-gamay magiging city proper nato na compared to sa ila.
Gamay-gamay Oo. Gnalantaw ko gani didiro hindi klabot 11,000 hectares guro ang city proper alone lang way kitaga hambal sang bilog nga syudad sing Iloilo sang Iloilo City. Gina-imagine tabla ko ano kadako kalapad ang devastation dito nga natabo sa Los Angeles. Pero despite of this even though may casualty pero kapasalamat makita kay di mo nakagrabe kadamo bla sa naglamatay. As of this time 5 pa lang ang na-record nga napatay sa sining wildfire incident dito sa Los Angeles. Ginadala ni because kabalo kita kadamo sa mga Pinoy OFW naton nga ara didto. Do may ara gani kita listener siguro nga ara didto mo sa LA, pero I don't know kung dira specifically ila sini nga balay. Lapad man na bisan ning Los Angeles mo. Lapad ni. So sa mga nagapamati sa aton sini nga pagpangalagad, basi bala may pamilya kamo nga direkta nga napiktuhan sang sining wildfire incident dito sa may LA. Basi maka-comment kamo sa amon kag matinguan naton nga makuan sang interview no. Mapangamusta naton sila ditong sitwasyon ila binagid sa mga Pinoy nga ara dito mga ka-K5 no sa aton sini nga mga kuturan ubos kini back to zero ni. And isa ni kadako nga challenge sa US government no kung paano nila mga kabyanan liwat nga matagaan sang ayuda sang suporta ang mga pumuluyo dito kag mabalik sa normal ang sitwasyon dito sa LA. Kako na nga challenge sa incoming US President Donald Trump. He will be assuming office next week, January 20 or 21 na di sa aton, 22 sa ila. So maning pinakadako niya nga problema gid sa Los Angeles subong may 506,000 Filipinos mo. Kani kang LA nga nilapad ni. May friend kita si Manong Igos Lara, Pablo Lara, may dako na siya nga shop dito sa America sa Los Angeles, sa Lancaster, California. Taga Dueñas ina siya. Kag si Ma'am Leia Lara yang asawa nurse. Dito ni sila sa LA. Ang mga Pilipino laban gid LA kay sa San Francisco 310,000 Filipinos mo. So pinakadamo ang Pilipino ara sa LA. Sa LA gid. Ang New York 236,000, sa Honolulu 214. So kalaban galing malapad man ini. And we hope nga wala sa mga Filipino dito nga nalitan. Kay kon ini mo daw high-end nga lugar. High-end do mga padla ng posh village, posh subdivision. Kaya isa dira mga kon mo celebrity. Mga Hollywood star. Gani pero galing ni sa mga Hollywood ni post man ni sila makabangon, may mga insurances sila damo ni kwarta. Kag hindi lang isa ila balay. Duro ila balay. Makahalin sila dayon niya. Pero ang iban di mga normal mga ara sa middle level sang pangabuhi no munang medyo challenging dito sa aton sini nga mga ka-K5 do ala ghost town ang natabo no sa aton sini nga mga ka-K5 sa sini nga lugar because of this wildfire kag grabe ang paglaptas ng klayo tamak dasig no? Sa aton sini nga mga ka-K5 kung makita nyo sa aton sini nga mga video nga ginapakita sa inyo subong diri sa aton sini nga Facebook page no sa K5 News FM Iloilo. So tingwaan ta ni ma-coordinate kita siguro ni sa ng taon-ta kung may mga affected Pinoy especially Ilonggo no nga mga kuturan naton nga ara dito sa area no kung may mga apektado dito sa aton sini nga mga ka-K5. So we pray sa inyo safety and security sa aton mga tawo dito nga nakasurvive. Kagabay pa nga hindi na madugangan ang casualties o numero sang mga nagkalamatay. Foro de los Pueblos. Ang oras alas 7:48 sa aga sa aton sini nga mga ka-K5. Sa gabi pa lang wala na ma-respondihan sa gobyerno. Kani gabi pa lang ging nakita na nila no. Galing kadugare ba si kadasigid ba sang klayo. Hindi nila yung masagang. Pagkamang. Hindi nila masagang. Actually nag-raise sila sang highest alarm. Recall ang tanan nga mga firefighters and kutob sang ilagi niya mahimo. Pero hindi nila mauntat ang klayo. Sige gidyang kaon sang klayo kag adasig
sang paglaton sang kalayo from one establishment to the other. So 400,000 establishments, way kuryente, nagkasunog, kag affected ang business sa among mga lugar. Sa pila pa ni ka siguro pila pa ni tuig siguro nga ano man no makabawi kag i-rebuild ang lugar kag because of this most destructive event sa ila sining area. For sure ang gobyerno manumdom na ni kung anong pwede nila braunda. Kada makatilingalab lang ang mga kapihan nagkakalayo. Mga balay nagkakalayo. Kag daw dinungan-dungan blind is mo daw naglaton lang. Daw ga inulot-ulhot may wala may tuo. Mera hindi ka rapal ang kuan ng Kaya firefighters. ang map kay 5 Paul, may map da mo. Pakita ba lang map, i-post sa map dito. Apat na ka area, apat na ka do nakita nila nga tawag ni location nga nagikalayo. Amo na duging sakop sige palibutan bla sila tanan. Sa Palis Palis sa Des fire, Yuton fire, Woodley fire, kag Hearst fire. Amo na sila ang mga areas nga kalalayo kag naglamon sa area. Amo na ka dasig pagid sang paglaptas ang kalayo nga palibutan nagapalibot ko lang taon mo babaw nito Hearst Kanti. Tapos dalom yung Woodley, tapos Eton. Nagpalibot nagpalibot ang kalayo. Kag hindi ka pa lang mga firefighter kay wala tuo. Ubos na mo from other states gani nagresponde na. Hindi gyapon makadudo, hindi sila gyapon makatap na, hindi sila makapalong sa kalayo. Ang makita tada number 1 I don't know kung pilak bilog ang fire responder nila sa munang area, amo lang gid ng location alone. Sa aton sining mga ka-K5 kay kung amo ni kadako ang wildfire, massive dapat ni times 2 times 3 ang plano sang gobyerno sini sa pagkontrol sang wildfire sa Plakadlaw kung pananglitan nga magbaralik ang mga residente liwat nga mag-rebuild sang community sa aton sini nga mga ka-K5 galing kung ikaw may mga propiedad may mga kadutaan, may mga kwarta, may mga businesses ikaw dira hindi kagid maghalin man mo. Foro de los Pueblos. Kapin pa isa na sa mga ginakadtuan man do tourist areas, tourist attractions manada sa amuna nga lugar sa aton sini nga mga ka-K5. So mula na ang challenge ang liwat nga paghihatag sang pag-rebuild sang community sa amuna nga mga areas. So grabe gid 20,000 130,000 individuals affected and 11,000 hectares ang kabilugan nga affected man sang sunog. Kagkapin 2,000 masubra ka mga panimalay ang kag mga establishments ang nagkalatupok. Foro de los Pueblos. Oras alas 7:52 sa aga. Sa pagbalik konta report ni ka-K5 Kimberly Caluyo sa Police Regional Office 6 sa mga update mga ka-K5 binagid sa sining palabuton nga midterm elections kag sa preparations ang aton nga mga kapulisan didto sa bilog nga Western Visayas sa sining pagpatigayon umpisa sa Domingo sang Comelec Ganban mga ka-K5 dugang pagid naton nga ma-update kag mga balita sa aton sining mga unit field reporters sa pagbalik sang K5 News FM Iloilo 88.7 Foro de los Pueblos program. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramirez.
pagtilaw sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ipatan ng problema, magkamon kag maglubog sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Government Uy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magkapagayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Magulay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Neil Uy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Uy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan nga mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay.
Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga ano gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niya si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wish sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfan. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfan. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag bugtaw, at lang nga panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magluho sa bago nga paglaho. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay.
2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko na sakto. Ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Kat-5 Manilin Abaraw-Palit o kung mas kilala bilang Manilay Malit. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Milby. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Milby sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akong kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magakugpong, bangod wala sang payaay, bisan, ano man handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Milby sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, inbutang niya gapon kami sa manami nga building, intagaan kami sang trabaho. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 8:13 sa aga. Welcome back mga ka-K5 sa pagpangalagad sa Foro de los Pueblos, the People's Forum. Foro de los Pueblos. Sa mga ka-K5 nato, good morning Mamilay, Montaño, Palencia, Blair, Motaliano, sa mga nagapamati ng mga tuner drivers dira sa may Bulilao, Mandurriao, kagra sa may Luna Street, La Paz, amuman sa may Sara Public Market, kag Pototan Terminal, nga nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad kay Bro Miles Bautista, sa kay Bro Coffee J Pahela, nga nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo, Bro Jojo Miles Bautista. Foro sang Pototan Public Market. Nagasigabonggid ang K5 News FM Iloilo. 14 minutos barwa na kaligad sa taktak alas 8 sa aga. Nakainom na ang tanan sang mga produkto ni Dr. Ramil Itang Oy, kay ako nakainom bago lang gid tapos.
Ang ako na gininom, DTX 500 kag Mighty C. Ang DTX 500 food supplement mga ka-K5, di superior antioxidants nga manami sa pag-refer sa mga guba nga selula sa lawas naton tuga sang free radicals. Ang free radicals nga halin sa mga bisyo kag mga unhealthy naton nga lifestyle kag pagkaon. Kay gani dapat ko nagakaon kita sa mga unhealthy food. No? Kag hindi nami ang aton nga lifestyle kay damo kita bisyo, dapat nagainom gid kita. Mas kita nga mag-inom. Sa mga wala naman ya bisyo, pwede kag kinanglan gid nga mag-inom gyapon because ang ini nga mga suplemento ni Dr. Ramil Itang Uy is prevention, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 nga hindi magkasulod kag maglala ang mga balatian nga ara nga daan sa aton sini nga lawas. Kay gani sa mga ka-K5 naton nga nagapamati sa aton sini nga pagpangalagad, inom na kamo nga daan, no, sa mga suplemento ni Dr. Ramil Itang Uy. Kay si Sir Jimmy Hanillo bag-o lang gid tapos pangapi sang Clinica DTX Coffee Mix. Now, ang Clinica DTX 500 mga kabyanan, napamatudan na sa mga eksperto sa Estados Unidos, mga scientists, experts sa mga herbal nga grabe ang antioxidants. Amo na gani gitawag ini nga di superior antioxidants. Sang una, ang panit sang tubo ginahaboy lang, pero sang nabalaan nga ang panit sang tubo grabe gali ang antioxidants ini. Amo na nga ginaproseso. Gina-separate ang matamis kag ginapabilin ang mapait. Amo man sa dahon sang amargoso. So amo ning DTX 500 ang tanan nga mga antioxidants nila ginkuha kag ginhimo nga kapsula sa aton sini nga mga ka-K5. No? Kay ti alangan man makaon kag mapangos ka sang panit sang tubo kunin magkalagisi sungad mo to. Alangan man magsagi ka usang sang dahon sang amargoso. Igo mo makuha ang antioxidant siguro kulang paguro 20 ka balde nga dahon sang amargoso usangon mo. So din pahapos ni Dr. Ramil Itang Uy, no, sa kay Ma'am Virginia Francisco sang Barangay Villa Anita nga nagapamati diri sa aton sining pagpangalagad ang balyaw wala gid sang bayaay, wala man sang bayaay sa pagbaklanay sa mga suplemento nga makabulig sa aton sining ikayong lawas Ma'am Virginia. No? Ining nga DTX 500 food supplement. So ginit pa nami ang blood circulation sini, ginapanubo ang blood sugar level naton bangod sa pait nga ara sa panit sang tubo kag sa amargoso kag ang pagpanami man sang aton sini nga blood sugar blood pressure, no, ginapanubo ang aton sini nga blood pressure agod nga hindi kita mga kabyanan glala kag maglabot sa punto nga magkabalatian kasubong sang stroke, cardiac arrest kag heart attack, no, sa aton sini nga mga ka-K5. Kung hindi naman nami dabi ang cellulose lawas ta, hindi man nami ang pag-circulate sang dugo sa aton lawas, no. Ti remember ang dugo amo na naga-pump, hatag oxygen sa aton, no, sa aton sini nga mga ka-K5 kag naghatag sang pag-function sang mayo sang aton sini nga korason o kon sang aton nga heart. So kung mahina nang circulation, mahina nang aton nga resistensya sa aton sini nga mga ka-K5, so that is why nga madamo sang balatian nga pwede ta makuha. Parisan mo ina sang Mighty C, basta gani vitamin C ginahambal na namon sa inyo, hindi na kamo magpili sang iban pa. Mighty C dapat ang inyo nga baklon. Mighty C alkaline nga vitamin C. Hindi acidic, non-acidic vitamin C sa aton sini nga mga ka-K5. Ipares mo sa Clinica DTX 500 parehas ang ginaobra kag ginahimo ni Mami TC adlaw-adlaw nga nagainom sang DTX 500 kag Mighty C dira sa may Barangay Tumkon, Ilaya, Pototan, Iloilo. Sa mga nagkapamati, along kamo sa mga nagalibod-libod sang DTX 500 sa kabarangayan nga mambal sila mas barato, pareho gyapon ang epekto. Sa baylong nga mag-ayo kamo magalala sina. So hindi nyo pag-entertain, bakal kamo direkta sa product centers. Kung diri ka sa syudad sang Iloilo, diri sa kilid sang Robinson's Place, Haro. Sa Pasig, sa Salvacion Street, Poblacion, Ilawod, Pasig City, sa Kalinog, sa Cosmart, kag sa Miagaw, sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagaw. Ang ginapagwa ni sa mga tuntuning nga mga nga pamintaha ng DTX 500 na sulod sa botelya tapos soft gel. So ginaklaro sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center nga ang DTX 500 hindi na siya soft gel
kag wala ina nasulod sa botelya. So hindi ka mo mag-entertain. Kung may ara ina, i-report yun dayon sa police o report dayon diri sa klinika or sa K5 para nga mapahibalo ini kay nagapanuntog lamang ini silang ilang patuyo nga makapangwarta gilamang patalangon kamo. Sa mga naglingin ng ulo, may tonsillitis, tumarka DTX 500. Taas imong blood sugar level, ang blood pressure mo, na vertigo ka, DTX 500. Ginabalik ko lang liwat ang testimony ni Ma'am Rica Domingo Quisto, 70 years old sang barangay Nonoy City proper, Iloy ni punong barangay Jenjen Quisto. Nga malawig nga binulan ang antos niya sang iya vertigo, pero milang gilingin ulo niya do nagabuyong. Gintilawan niya ang DTX 500 epektibo. Dinungagan niya pagid sang D3 Bio kag may TC. Pareho man ang testimony ni Sir Eric Gose. Ginashare ko ni sa inyo kay sila mismo ang nakapamatuod sang kaepektibo sang DTX 500. Na vertigo man si Sir Eric, hindi siya makatulok direkta sa mga masanag ni sa palibot kay galingin ulo niya na masuka siya. Nagtumar DTX 500 nag-ayo. Ang acid niya nag-ayo man. So ini nga mga testimony ni baten nyo diri nga gin-interview live sa K5 News FM. Ikaw ga pamati dira kung ikaw yun na may mga doubt to bala, kadto ka direkta sa product center, pamangkot ka dira sa in-house doktor. Pisa-pisa pamangkot ang doktor kay mataghan ka gid and makonvince ka nga magtumar sang DTX 500, D3 Bio, kag may TC. Sa mga ginikanan kabataan nyo, aga pang nabugtaw, iban kulang sa tulog, patumara sila sang may TC syrup for kids. Sa mga nag-edad isa ka tuig, sa 15 anyos, mga dalagita, kag sulterito. Sa mga nagasulab ang tiyan ko magpangape, kay 3-in-1 nga duro kalamay, hindi ka maguntat sa pagpangape. Silo ka lang sa imo nga kape. Magtumar sa or mag-inom sang timpla ka sang DTX Coffee Mix. May pre-bio coffee man mananam kag DTX Premium Coffee. Kahapon ara kita sa klinika, sold out ang DTX 500, ang DTX Coffee Mix kay damo-damo sang nagabakal. Ina nagapamatuod nga effective kay cleansing ini siya detox, mga detox kin pagawang tanan nga toxin sa lawas nga makatuga sang balatian. Kag nagapahumok pa sang bowel movement mo. DTX Coffee Mix, Prebio Coffee, kag DTX Premium Coffee. Sa mga nagapamati sa mga gusto mag-relax manog weekend, patawag ang imo nga manog masahe, kag magpamasahe, mag-relax, magpahilot, mamanyos DTX Herbal Oil. Pili ka lavender or lemon scent. Kung gusto mo nga on the go ka bilog adlaw may matrabaho, lemon scent. Kung gusto mo nang maghigda, lavender scent. Sa mga lalaki, may mga trabaho sa adlaw, sa gabi, may mga responsibilidad bagid, extend food supplement for men. Kay Sir Larry Praso, kay Sir J. Elio, kay Sir J. Barros, kay Sir Kaloy Elio, nagabiyay isang taxi, K5 Taxi Patrollers, extend food supplement for men. Kung nagabanog imot sang arthritis, mga arthritis, extend food supplement for men. Ang good news din kay ang mga klinika, food supplements approved sang Food and Drug Administration, wala sang overdosage, wala sang side effects. Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Alright, kahapon may mga nagdalaog sa Suki Ayuda promo sa padayon nga nagabakal sang mga produkto ni Dr. Ramil Itangoy. Sa aton sini nga SAP mga ka-K5 may 10,000, 5,000, 3,000 kag 12 tanan katag 1,000 kag mga produkto ni Dr. Ramil Itangoy. Congratulations sa inyo nga tanan, sa tanan-tanan nga mga winners. So kung nagabakal kamo padayon kamo nga bakal sa mga klinika product center naton, may coupon kamo, may chance sagid kamo nga magdaog mga ka-K5 sang aton sini nga Suki Ayuda promo sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag K5 News FM Philippines, mga ka-K5. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sir Jimmy Hanillo, patamyaw ko lang dira, de Vera family, gapamati subong sa K5 News FM, diri sa sitio Taal, San Isidro, La Paz, Gasigabong, Salamatoy. Sa mga listeners, blan naton diri sa may syudad sa Iloilo, ipatunog, ganin nyo, tunog ginang inyo sining radyo, kaya mo galibot ang amon sining team. And kung madagpan ikaw, aktual, nga nagpamati sa K5 News FM Iloilo, automatic niya ba na damo istorya, isa ka box nga DTX Coffee Mix. Matik na dayon sa aton sining mga ka-K5, isa ka box nga DTX Coffee Mix. Ang imo sining nga mabaton, kag makatilaw karagid kuway kapakatilaw sang Klinika DTX Coffee Mix ni Dr. Ramil Itangoy. So pamati ka mo, tunog-tunogon nyo, malo mo na mga tupad, balay mo ka-K5, Jimmy Anillo. Nga tunog-tunogon nila mga radyo sang De Vera family.
no, sa may Sitio Taal, San Isidro, La Paz. Si Sir Samuel Servano sa Sitio Kawayan, Barangay San Pedro Haro, katunog-tunog sa iyang radyo. Nalabayan na ni K5D, J-Way pa? Sa Kawayanan, Sir, sundon mo lang dito, Sir AJ. Sir Samuel Servano and family, gatumpok-tumpok sila dira. Si Security Guard Acopio, SN Security Agency, dira sa supermart sa Tabuk Subaharo, ang iyab lang nga handset ni, may monitor gali na, ga pamati siya, duag pula. SG Acopio, si Sir Jenny Ray Seaman, draman na nagatrabaho sa supermart nga pamatigit taga Sambag, Saraga, Iloilo. Si Ma'am Ella May Lago Piape, kag si Ma'am Annie Lizardo, si Ma'am Fritzy Vergara Palma, si Sir Kaloy Palma, senior kag junior sa Pasay, kada aga gapamatigid diri sa K5 News FM. Salamat sa inyo, sir. Alright, thank you Ged, no, sa aton sining nga mga K5 nga nag-suporta kag pala nga nagpamati sa K5 News FM Manilo. Nagka-standby si K5 Karen Badilla sa pila ka mga sino? Kimberly Caluyo, no? Si K5 Kim naka-standby sa aton sining nga pagpanglagad diri sa K5 News FM Manilo. Ang Kalinog paidalom nagisanon nga banwa naging paidalom sa red alert status, no? Sang aton sining kapulisan kag sang COMELEC sa aton sining palabuton nga midterm elections sa aton sining mga K5. Sa report na standby si K5 Kim Caluyo. K5 News FM Kampiyon Report. Nagpagwa sang listahan sang mga election areas of concern ang Commission on Elections kung COMELEC K5 Rica K5 TED. Kahapon nili no kung sariin gin-identify diri ang yara sa green category, yellow category, orange category, kag red category, K5 Rica K5 TED. Maghambal kita diri nga code green, abot silingon no, wala sang problema o kung wala man da sang kung ano man nga pamahog sa mo nga mga kabanwahanan K5 Rica K5 TED. Meanwhile, ang code yellow naman, it means may mga history sang siring political unrest o kung may mga kinagamo sa munar, mainit nga political rivalry. Ang code orange naman, ang nagapahibalo no, nga mayara sa presence sa mga armed groups, kaangay na lamang no, sa communist terrorist group o kung iban pagidra nga grupo. Samtang kung code red naman, baka big gidra nga critical areas kag dapat gid nga i-monitor kag bantayan ang amona nga mga lugar. Meanwhile, diri sa may listahan K5 Ray K5 TED, ang banwaya lang sang Kalinog ang nagaisahanon sa Western Visayas nga ginpaidalom sa category red sa election areas of concern diri sa bilogya nga Western Visayas K5 Ray K5 TED. So tawag na, so may mga balasihan diri, especially ang presence diri sa mga communist terrorist group o kung CTG dira sa may area sang Kalinog. Kag according man diya sa mga tao, hindi ba nila mambal nga may mainit dira nga political rivalry kay wala man kontra si Mayor Eco Calvo K5 Ray dira sa may banwasang Kalinog. So accordingly, sa iban naman nga color coding K5 Ray no, ang ining sa green category yara sa 116 no, ang mga kabanwahanan ang ginpaidalom sa category green. Meanwhile, sa category yellow o kung yellow category, yara sa 7 ka mga banwa, siyam naman ang yara sa orange category. Kagang ining aton sining nga mga COMELEC, ang aton sining kapulisan, ang naka-alerto subong no, diri sa tawag na sa sining palaabuton nga eleksyon. Tawagon naton ang yari diri sa yellow area of concern or kung category yellow, sa may Region 6, amo ini ang banwasang Ahoy sa Iloilo, Isabela sa Negros Occidental, Lemery sa may Iloilo, President Rojas sa Capiz, San Dionisio sa may Iloilo, San Enriquez, probably Negros Occidental ni K5 Rica K5 TED, Tobias Fournier sa may Dao Antique K5 Reno. Meanwhile, sa category orange, sa areas of concern, diri nalakip ang banwasang Badyangan, Calatrava sa may Negros Occidental, Kawayan, Haniway, Banwasang Leon, Maasin, San Joaquin, Sipalay City, kag Tapas sa may Capiz. Kag amo ning pinakaulihi ining Banwasang Kalinog, K5 Ray K5 TED sa may Iloilo sa category red K5 Ray K5 TED. No, so probably ang aton sila nga mga kapulisan kag ang aton sila nga Commission on Elections
makatulid din sa mga information regarding sa pag-declare diri sa Banwasang Kalinog kaya sa idalom no sa red Kaya category. ano kuno sa Kumilikaw, when we say ara ka sa red category, nakategorize ikaw as sa red status sa sining palabuton nga midterm election ka kay 5 Kim? Makabig nga critical area ka kay 5 break. Anong mga factors? Ng communist terrorist group. Wala Pero, hindi man nagakaulugan nga may ara sang political tension no sa lugar ka kay 5 Kim? Isa na sa mga factors kung pagabasihan ang nila sini nga guidelines kay 5 Ray no. Pero what I mean sa Kalinog Subong, status sa Kalinog Subong ano, may political threat sa mga kandidato? Damo gani naghambal nga taga Kalinog o kung Kalinog non kay 5 Ray, pero wala naman kuno sang political rivalry dito kay wala man kuno kontra si Mayor Iko Calvo kay 5 Ray. Gani no, pero tigin pedalom gyapon sa red alert level because lang sang presence and possible presence sa mga ginakabig nga mga communist group pa kay 5 Kim. Yes, kay 5 Ray no, ang ining ahoy gani nga we expect nga mataas ang ukon mainit gid ang political rivalry o kung pagilaway sa may Banwasang Ahoy yan lang gani no sa may yellow category. So hibaloon naton no ang dugang nga mga information sa COMELEC and probably sa Philippine National Police gid kung anong mangintikang nila kasunod no sa pag-declare o kung pagpaidalom sa Banwasang Kalinog sa category red. So probably damo dira sa mga deployment kay 5 Ray kag may particular strategy gid dira ang aton sila nga mga kapulisan kag iban pa gid mga ahensya sa gobyerno. Labuton ta na kay 5 Karen Badilla with the preparation sa Iloilo Provincial Police Office. Dugay pa man ang eleksyon na March Mayo pa, but then magasugod ang official campaign period by March 28 no. Magadugay ini 45 days. And probably maga-close or maga-stop ang election na campaign period by May 9 or May 10, no? 3 days before the election kay 5 Kim Kaluyo. Yes, kay 5 Ray. So dugong nga mga information, i-follow up lang sa aton sila nga news team, sa aton sila nga mga kapulisan. Sa liwat, balita na gikan sa COMELEC. Ini naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Ma'am Ani Lizardo, nagapamatigid always dira sa may Kalinog, aga-aga, always gid nakatutok sa K5 News FM Iloilo. Salamat gid Ma'am Ani si Lizardo, always nakatutok sa K5. Ma'am Luna Mondido, good morning. Nagapamati sa Pungsod Hong Kong si Ma'am Luna. No, ang gwapahon nga advisor kag supporter sa K5 News FM Iloilo Fans Club International. Ma'am Marie Talia Michelina, good morning. Nakatutok mga nagmamati sa ito sa nga pagpangalagan. Si Sir Jardwin Donggor, ang Vice President sang Iloilo Business Group bala. Nagapamati subong Sir Jardwin Donggor sang Coffee Brotherhood kag si Sir Louis Lagandaon Saldibar from Cavite, diri sa syudad. Nagapamati sila sa bungaga. Good morning sa inyo. Alright, counter report ni K5 Karen Badilla sa may patrol. Sa aton sila mga K5 dito kina ang Kalinog paidalom sa red alert status ng COMELEC for area of concern no this coming election. And last year do sila man to ang nakabutang no isa sa mga Pinaligad niya election may kontrato si Mayor Francisco Lapendario Calvo. Subong si Mayor Calvo why man sang kontra. I think ang may kontra lang gid the Vice Mayor not that hotly contested unlike before. Sa simpo ni former Mayor Alex Sentina, former Mayor Salvador de Vinagracia. Alex Sentina no? Away na kay nagpaway na si Mayor Alex. Si former Mayor Salvador de Vinagracia, init kito sa unang ilang rivalry. Sa kay Mayor Iko Calvo, kay si Mayor Iko Calvo niya personalidad abi hindi man ni plaway, misog matauhay man ni si Mayor Iko Calvo. Kaya ang isa ni nga ginikanan sini ang Iloy niya taga Dueñas mo, taga poblasyon B Dueñas, si Ma'am Sigondina Lampidario Calvo. So do why man gid sang friction abi dira sa pagka-mayor, pero sa vice mayor and local officials kag ang inalantaw lang ang dito sa hinterland sa bukid. Ang away dito bangod nga may mga presensya pagid man sang rebelde nga nagaso sang insurgency and ining revolutionary tax bla during campaign period.
Gapangayo sila sang kwarta dito sa bukid. Foro de los Pueblos. Naka-standby si K5 Karen Badilla sa patrol. K5 News FM. Kampiyon Report. Ka-K5 Ray kag ka-K5 Ped may tatlo ka mga kandidato diriya sa Iloilo ang nag-apply sang firearm exemption para niya sa election gun ban nga magasugod sa January 12 tubtob sa June 11 siniya nga tuig ka-K5 Ray kag ka-K5 Ped no kag according sa kay or ini ang confirmed ni Police Regional Office 6 o kon PRO6 Director Brigadier General Jack Wangki kag suno wala man dirigin detalye gid sang director ka-K5 Ray kag ka-K5 Ped kung kanday sino ang ining tatlo ka mga kandidato at kung bala diri sa syudad o kung sa probinsya sa Iloilo sila yang nga papili para sa sila nga election sa K5 Ray at sa K5 Ted. Apang suno sa kay Brigadier General Wangki nga nagpahayag ang ining tatlo ka mga kandidato nga may pagpamahog sila sa ilang nga kabuhi nga nabaton sa K5 Ray at sa K5 Ted. Amo na nga nag-apply sila sa firearm exemption para sa election gun ban. Kag suno pa sa director nga bisan nabaton na sini ang application ng tatlo ka kandidato para sa firearm exemption, nakadepende sa gihapon ang approval sa Camp Crame, ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted, kag dugang pa ni Wangki nga may counter assessment man diri nga patigayunon ang PNP National Headquarters tuhoy diri sa K5 Ray kag ka-K5 Ted, kag padayon man nga gina-assess sang PRO6 ang ginapahayag pagpamahog sa kabuhi sang tatlo ya ka mga kandidato ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted. Okay, wala na identify kung din nga mga area? May ara sang detalye ang aton nga kapulisan pero sa subong wala pa pahayag sa publiko no ni PRO6 Director kung kanday sino ini kag kung sa diin di sila sa syudad or wala sa province sila sang Iloilo ka-K5 Ray. Pero anong reason ko no? Amo ni may pamahog sila sa kabuhi nila. Yes. Tatlo ka politiko. Why man disclose ni RD o babayi lalaki ning mga politiko nga ni kag nagapadlagan sa mga mataas nga mga matag-as nga mga posisyon? Yes, wala pa no kag pero according may sa PRO6 once nga ma-approve ni sang Camp Crame so posible dira sila makapagwa sang complete details kahit sa subong nabato na sa PRO6 ang application kag ipasa ni nila sa Camp Crame kag dito na sa National Headquarters nakadepende ang desisyon kung bala i-approve ini o kung hindi ya ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted since nga may assessment man sila nga patigayunon para diri. Pero kung lang tawon naton diri ang landscape sang election situation naton for this coming midterm election na ka-K5 Karen sa status subong kung basihan naton ang mga balita kag mga previous nga mga hitabo diri sa may province of Iloilo duminit-init siguro nga mga election areas malang nga mambal naton nga medyo may rivalry gid nga tudtuod isa dira sa may Piaquinto distrito no? Partikular na sa may Ahoy no? Ka-K5 Karen hindi ayhan ang mga politiko sa Ahoy niyang nagpangayo sang exemption sa pagbitbit sang armas. Posible kasi 5 Ray no kay isa number mo na nga diri sa Iloilo ang Ahoy ang isa sa pinakamainit nga sitwasyon sa patagya sang piniliay pero tiam na ang suno sa kay General ang armas ni magambal ka firearm exemption ano nga mga klase ni upod ang mga di ba ginabawalan na ni nga daan niya ang mga tawag ni ang mga long firearms ang mga high caliber mga grabe bla nga mga armasaw? Yes. K5 Karen, ano din astang exemption sang pulis kag ano nga mga armas? Pagusto lang sila? May na sang guidelines ang aton nga PNP no kung ano yang pwede nga armas ang i-allowed sang aton nga PNP headquarters sa mga maga-request ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted kag in kaso kung ma-approve nila kung makitaan gid bala nila ka-K5 Ray nga delikado gid ang ilay nga kabuhi especially sa subong nga pinili ay pero ti sa subong amo man na ang aton nga kuan pagid sang dugang nga follow up mo in what extent yang i-approve kag pila ka bilog nga mga armas ang pwede nila tagaan sina kag sinong pidig bitbit no kay iban may mga may mga bodyguard na mo
may mga bodyguard, i-requestan nila ang mga pusil, pa-approve nila ang pusil, requestan nila mga bodyguard nila ka K5 Karen. Possible blay now kung inang firearm exemption para lang gadya sa certain politiko, kagang politiko lang nila ang makabitbit sina ka K5 Karen Badilla? Yes, ka K5 Ray. Oh. Pero So, go ahead. No, pero sa subong no amo na ang ginkumpirmar sa PRO6 nga diri sa sa Bugos ng Western Visayas, diri sa Iloilo, ang ining 3 ka kandidato ang nakapasa pa lang sang application form nila para i-exempt sa election gun ban ka K5 Ray ka K5 Ted. So ari bala si PRO6 Director Brigadier General Jack Wangki sa iyang pahayag. Well, may mga candidates tayo na nag-apply ng kanilang firearms exemption, no? Invoking na may threat sila. So yung intel naman natin, because they are in charge with that, yung ARTO natin are continuously assessing yung situation nila, yung threat nila. Taga din siya Iloilo. 2 pa lang to ang tatlo na to ang nag-agi sa akon in-endorse natin. It depends sa approval sa babaw kay initially hindi siya amon, nakita man natin na they have this they have this threat kaya in-endorse natin. That would depend naman sa approval sa babaw kay siyempre they have to counter check pa rin yung assessment. Sa K5 Ray, no, according sa kay General Wangki, nga ang diri sa PRO6, ang nagapanguna gid sa pag-assess sa ining threat nga nabaton niya sa 3 ka mga kandidato diri sa syudad sa open sa Iloilo, ka K5 Ray, amo ang R2 naton diri sa Campo Delgado, ka K5 Ray, ka K5 Ted, okon ang Regional Intelligence Division naton sa K5 Ray. Sige. So, hibaloon ta na once ka ang mga pila ko na ka mga days ang ulaton na K5 Karen? Mga posible, mga 2 to 3 weeks ini ka K5 Ray kag K5 Ted, no? Pero according sa kay Director Wangki, nga napasa naman nila ang application sa Camp Crame. Si may-ari di kay gamba, si Kong F ko no? Basi isa man to sa mga nag-request? Foro de los Pueblos. Ibaloon tala no sa dugang update sa PRO6 kay ang mismo nga aton nga kapulisan nagsiling man nga kung makapagwa na sang desisyon ang PNP National Headquarters regarding direct i-detalye man nila sa aton direct kasi 5 Ray. Sige. At least mabalanta ko sino ni sila ang naghahambal nga may mga threats sa kaugalingon nila kag malantaw naton kung sa status kag sa estado sang ila sini nga posisyon subong tuwag na yung mga kabig na ton nga may maisog nga tawo nga mga threat sila at may maisog nga mga politiko nga mga threat sila K5 Karen Badilla. Yes, sa K5 Ray. So sa dugang sini nga mga detalye no regarding niya sa yung tawag sa ginahimukan nga security measures ang aton nga PNP diri sa Western Visayas para ya sa ang nag-remind dili ka K5 Ray kag K5 Ted ang PRO6 nga umpisa alas 12 sa tungang gabi, Enero 12 mag-umpisa na ni ang election gun ban. So January 11 siguro. January 11, I'm sorry. Ay, hindi, ang January 12 to June 11 ang gun ban. I mean, January 11 sang 12 midnight, January 12 sang 12 midnight, mo nagro namin mo? Yes, January 12 midnight. Sang kagahon? Yes. Oo. Ang susunod sa PRO6 na lauman ang mga checkpoint operations naton diri sa Western Visayas pag gahingyo sila sa mga motorista nga mag-cooperate no sa aton nga kapulisan. Sige, kay 5 Karen. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, ang ginagahatag ini no sa aton niya sa benepisyo sa aton nga lawas, especially sa pag-detox bala. Kung bago ka lang niya tapos kaon, especially kung damo ang imo yang ginakaon sa Christmas kag New Year, inom gid kita sa DTX Coffee Mix nga may ingredients ang chia seeds, ang katas sang
subong nga nagabulig gid nga makapagwa sang aton nga higko sa lawas mga ka-K5. Ang Ditex Coffee Mix mahimo mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Live diri sa Patrol, ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Oras alas 8:44 sa aga sa aton sini nga pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo. Kag tawag ni no sa aton sini nga mga ka-K5 labuton atos ka-K5 dyan ko yunan. Kay way ko no gindula na ko ng signal jamming sa palabuton nga din nagyang Festival 2025 no sa pitsa 25 o kung 26 25 and 26 no kay tik ang 25 kasadyahan ni sa Kabanwanan Saturday pagka Domingo muning highlight din nagyang tribe competition so wala sang signal jamming nga matabo no sa aton sini nga mga ka-K5 magambal ka signal jamming no sa aton sini nga mga ka-K5 gina limitahan no sa aton sini nga mga ka-K5 ang gamit sang cellular signal sa areas of concern no sang kung sinin pagaywaton ang mga festival no sa aton sini nga mga ka-K5 ang mga event no amo na da kung magambal ka signal jamming magambal ka signal shutdown ti patyon ng mga cell site sa mga telco so bilog nga nagagamit sang cellphone ma-off gid kag madulaan gid signal kaya mo nang budlay kung kaysa mga previous to nga mga tinuig to ginapatay gid ang cell site amo na nga why kamo signal di kamo ka-communicate kag mabudlay kung may mga bitbit kang bata ni para buyan mo kag tawag ni sa tuso nga mga ka-K5 lingat-lingat ka lang kag madula hindi mo makontak kay tiway signal. So, ang signal jamming, last year, way maniging pasugtan. So, subong, gindula man. No? Sa aton sini nga mga ka-K5. Ito lang nila kay sa una, way mga previous nga madinagya, mga tag 20 years ago, 15 years ago. Kung man lang gini, stricto lang ginang frisking sa entrance kay visit the points bala sa mga lugar halin diri sa La Paz, dito sa Medina Luna, diri sa Lapus. Ngayon hindi lang makasulod ang mga posible magdala sang bomba. Although nga ang latest subong bag-o nila nga technology kinabutang labi nila sa ang triggering device is cellphone. Ang Police Regional Office 6 through Brigadier General Jack Limpayo Wangki naghambal nga mayara man sila sang signal jamming device nga ginagamit sa ilang intelligence division sa pag-monitor sa mga makaduludang nga mga personalidad o mga kriminal diri sa Western Visayas. Kay kung i-signal shutdown mo, halap laagid 2 years ago dumduman mo sa highlight gid sang dinagyang or Sabado kag Domingo, reklamo tong tao bisan sa Guimaras, labot sila to way signal, sa Pavia wala signal, sa San Miguel, sa Oton. And may mga insidente nga naklanabo kami mga pasyente nga gindala sa ospital nga wala dayon marespondihan bangod nga wala sang signal. Pareho kay City Councilor Alan Saldivar naglain pamatsyag niya. Why sila makakontak sa iyang office staff kay why sang signal. So kung ma-device man lang nila ni nga signal jam lang or within the perimeter lang sang kag hindi sa bagay may mga emergency sa mga panimalay hindi kay mo tawag. Kag tiway nila abot mga taga-Haro na niyang layo na bla mga La Paz area ni. Kagaron kung ikaw bibag-ohanon ka diri sa syudad. Ang malagaw ka diri turista ka either foreign or local tourist. Ang iba sina gasalig lang sa Google Map mo. Ti okay lang kung may offline application ka. How about kung wala? Kung may signal jamming. The same is true. Downside man ina siya kung may signal jamming or signal shutdown sa pag-promote sang turismo naton kay ang dinagyang ginakilala nga world-class festival mo, Festival of Festivals sa Pilipinas. Ti paano abi mag-live mag-Facebook live ang mga vlogger ang mga bisita nga makita sang tao sa bugos nga kalibutan ang festival in real time. So manang ginalantaw subong for sure may mga may mga adjustment ngay moon si Director Wangki. Challenge ni sa ila nga hindi sila malutsan sang terorista, hindi sila matistisan, hindi sila halitan sang posible maglabugay sa sitwasyon ngayon Sige, kontes ka kay 5 Jenny Kayunan sa sining pagdula
sang kagula pag-approve no sang sining signal jamming nga request man sang Philippine National Police sa IFFI and particular na sa city government sa siyudad sing Iloilo sa pagpatigayon sang sining Dinagyang Festival 2025. Naka-standby si K5 Jenny Koyunan. K5 News FM Kampiyon Report. Sa K5 Ray, K5 Ted, no? So wala ginaprubahan ni Mayor Jerry Petreñas ang hinyo sa Iloilo City Police Office nga mag-signal jamming sa adlaw sa highlight ng Dinagyang Festival sa K5 Ray, K5 Ted sa Enero 26. So no, sa alkalde K5 Ray, K5 Ted nga as much as they weigh, kumbaga, ang security sa mga VIPs na magpapadulong sa Iloilo City, mas ginaprioridad nila K5 Ray, K5 Ted ang general public, which is ang easy communication balang K5 Ray, K5 Ted nga amo na ang ni Sir Ted, for example sa mga turista nga magapadulong diri sa Iloilo City nga sa Ligbala sa Google Maps o kung ang easy transaction sa mga hotels, paggamit sa mga ATMs, as well as man kung may mga for delivery kita sa media nga rely mostly sa internet connection. That's why nga nag-decide ang alkalde na hindi na pagdayonon ang signal jamming kay K5 Ray, kay K5 Ted. Matandaan naton nga sang Lunes no pagpasang statement si Mayor Jerry Petreñas nga naghambal siya nga manabol siya for signal jamming as long as mayara sa proper device ang kapulisan as well as ang National Telecommunications Commission na maka-jam lang sa signal sa mga specific or targeted areas, specifically ang Freedom Grandstand. Ang gina-target actually sa kapulisan is ang duwa ka judging area K5 Ted, which is ang Freedom Grandstand kag ang Iloilo Provincial Capital, ang judging area number 2, which is mostly sang mga dinapit na bisita nga invited sa province kag sang city dito K5 Ray, K5 Ted. Amo na ang priority siguro ang hindi maka-provide ang ICPO sang specific na device sa kinahanglan agud maka-jam lamang. That's why nga wala na di-approve sa alkalde and dugang man ni Mayor Jerry Petreñas K5 Ted nga may salig man siya sa kapabilidad sang aton kapulisan kay well in fact last year sa pagkabalo naton wala sang may ginpatigayon nga signal jamming and overall assessment man sa aton kapulisan ang nangin aktibidad ng Dinagyang 2024 nangin malinong man siya kag matawhay kag wala sang wala sang may na-record nga major accidents or major incidents sa pagpatigayon. That's why nga in full trust man ang alkalde nga makaya sa ICPO na ginapamunuan ni Police Colonel Kim Ligada nga ipabilin sa gihapon nga matawhay ang Dinagyang Festival subong nga tuig apisar nga wala sang signal jamming. Inalabot naton last time na istoda kita kay Police Colonel Ligada sa nagpadulong ini sa City Hall, naghambal man siya nga mayara sila sa Plan B in case na hindi pag-i-approve sa alkalde ang signal jamming na each VIPs na magapadulong sa Freedom Grandstand kag sa Iloilo Provincial Capital may have their own security plans ng balak K5 Ray, K5 Ted. May mga dalaman sila ng security guard as well as magluwas sa personal sa ICPO may mga augmentations man from the Tier 06 from the Coast Guard nga magpasiguro kag may mga course multiplier man ang city. That's why nga in full trust makaya sa nga otoridad nga ipabilin nga marinong or wala sa may record nga major accidents sa Dinagyang highlight sa Enero 26 kay K5 Ray, K5 Ted. Sige. Dapat i-secure nila ang iti last year 2024 wala man sa wala man sa mga serious nga mga related incident no nga nagluntad sa pagpadula man sang signal jamming kag kita pabor gid sinidre kay mamo gaugtas kita sinili gadto nga mga tinuig to nga nagipatuman sila tuging pang shutdown nila to ang balila ang buling area madulaan sang signal. Pero may mga areas nga hindi ko ay kalabot-labot kag malayo sa syudad na piktuhan pa sang pagkadula sang signal kay ti cell site nang ginpatay mo ang gin-off cell site sang mga telecommunications company ining mga tag-iya sang mga SIM card naton ngani K5 Jenjen. Amo na kay K5 Ray nga isa man sa ginalakawan sa alkalde nga sa 2023 ang proposed man to actually is signal jamming. Pero ang natabo kay K5 Ray kay K5 Ted nga signal shutdown. Kay mamuway sila sa nga gamit gani ang PNP. Amo na nga
shutdown gitong mga cell site to ni dula tanan nga mga signal. Bisan kita to sa media to no pagdulong tato sa mga balita to kag mga impormasyon kung nagkakitabo na kay kita ga renewal man kay why man sa mga signal. Amo na ang maginti consideration sa alkalde kay February kay February. That's why wala nga lang ginalaw ang signal jamming this year. Kay may mga affected man to ang mga first town bala sa province as well as nakalapos din sa San Joaquin kag probinsya sang Guimaras nga wala sang signal sa natabo sang 2023 kay amo na ang ginalakawan sang alkalde kay February kay February. Kasi ko ikaw baguanon di sa sudad kay Iloilo Ma'am Jenjen makuan kagid masala kagid ma-enjoy ka dinagyang pero white signal. Iblama baka dinampe ding paramahawan di makaon ko na gutom ko. Ti iban sila mayon ang kon taga diri ka sa susunod kay tutulan mo ang mga emergency. Although nga may ara na sang signal jamming device ang Bureau of Jail Management Penology ang kanbla ang provincial jail. Diyan sa nangapututan bla dumduman mo sang una nga takol ini ni 3rd District Board Member Matt Palabrica sa Provincial Board. Kay nagreklamo dito ang Barangay Council sang barangay na nga way signal. Kay daw may kuan lang to daw temporary nga gin shutdown ang signal. Kay may ginatiid tong mga otoridad nga posible illegal transaction sa sulod blas ang Press 1. Pero kung ako challenge ni sa mga pulis nila mapakita na mapalapad ang ilang intelligence monitoring nga hindi sila masudlan di sa mga terorista nga posible mag-sos ang kagamo. So far kay 5 Ted do wala pa man sang monitor gid nga mga threat or ang ato nga kapulisan sa karon diri sa Iloilo City. So that's why nga amo man nga ginaplanuhan man yung mga security meetings man na ginapatigayon ang ICPO together with the city government kagang sa Iloilo Festival Foundation kay February kay February. High risk lang ni Ma'am Jenjen ang highlight kid kung gapinonsok ang mga very very important persons bla. Hindi nga VIP lang kundi VVIP. Kung arang presidente karon kundi dako ng target arabing vice presidente ang key officials of the land. Ti habuyan mo na karon Granada daw pulokpan mo kundi dakong balita may stampede nga matabo magdinaguso. Pero ti ko na before Director Janky before si Director Wanky magwa kay ti daw gwa suglano ning daw hindi sa magdugay despesto kag si Colonel Kim Ligada pakita nilang ilabilidad parang basi make sense pa man. Pagpagad kay 5 Ted, so far, why pa man minapagwa ang official list ang city government sa mga approved or kadto balang or makadto diri sa highlight sa the 26 kay February kay 5 Ted. Ang Manila may mga delegates lang, mga ambassadors international, may mga officials from the local and the national, pero wala pa gid confirmation kung saan ay sino ang magpadulong diri sa Iloilo City kay 5 Ted. Given nga bala naton election season subong so damo gid siya ang mga aspiring politicians nga magapatulong diri sa city as well as man again ang mga delegates man international. Agadom hindi, makadto na sila. Kag manamyaw naman na hapid dinagyang. Para na sila sigurado na. Si agmatamat na sila nga nagapapatsyag kay 5 Ted at amo lang na nga idugang naton nga nagpaman sa executive order si Mayor Jerry Petranias nga nagamando nga dapat hindi paghimuon nga pamulitika ang highlight sa nga dinagyang kay 5 Ted kay this is a celebration of culture and dinagyang sang sang kasadyahan Foro de los Pueblos. Yes, kay 5 Ted. Ang sa tinga si Mayor di Boque tupod ni Baisao kay tip tandemya mo no? Kamadan kay 5 nga si Mayor di Boque tupod ni Gobao. Amon na ang pamangkot. Amo to kambal dapat si Vice Mayor Tintin Garinto. Kay ti siyang Vice Mayor, Vice Governor. Vice Governor. Kay si Vice Governor ang siya subong ang gapungko pa nga Vice Governor. Way pa man may isda ng Vice Governor. Ti nga si Inday di Boque to yang Barandaw. Ikaw ba pamangkoton ko? Siguro kay running mate si Gob. Isabton mo, Jenjen, kay hambal ni Gob, partner niya sa Progress, sang kabarangayan, si Lian. Tilawin niya man si Lian. Tilawin basi ma-union na nyo pa man.
Lakita mo nang iyang tarpulen? At magan kay 5. Oy, kagpa mabasa-basa may diatos Dueñas, wait mo sa mga dook Port District ka rin kagani, Dueñas. Ano kayo sa? Poblasyon A, Deswi, Jenjen, Dueñas eh. Dueñas kagali, no? Oh. Dueñas kagali, Port District ka. Abi ko 1 in 4th District. Ay, lang, in District 1, naya ka kay Sabre. Yeah, we are 1 in District 1. We are 1 in District 1 gali, no? Mo nang ilang logo daya. District 1 gali. Ang 3rd District, solid 3rd District. Ano yes ang port ang balo? Ang bot ko no, yes, ang port. Support Port District. Pero nakapeng si Mayor Lian Dibuque, no? Sa Ganilaw, nakapeng pa niya mga dancer kapo, no? Kamagan kay February. Ang bako nakasoksok sa pink kahapon si Mayor Lian Dibuque. Ang mga dancer sang Banaag Festival, kay Banaag Festival ni gina-represent sa Ganilaw mo. Mga naka-pink man kahapon. Yes, kay February. Pero damo to nagambal nga ako no nga sagid didto kuno. Ngano ka laway blaw? At dispresyon naman siguro kay February kay February. Pero ako si Mayor Lian, pwede ko to kambal kay gob nga gob. Pwede hindi lang ko da kay do ka ipal sa kun ng tawon da. Mamuti nasawayan ganito si Raisa Triñas to nga nagi-countdown sang dinagya nga hindi siya gani Vice Mayor nga resigned AA sa during that time. Tinisyuhan to gani ti gob si diri lang ko danay mapalakpak sa babaw stage siya. Ika mo gambal to nga do ka ipal kuno kapon to si Mayor Lian Dibuque. Sa opening salbo sang kasadyahan. Subong nga observe natin kay February kay February nga very present naman actually si Mayor Lian Dibuque sa mga events sa province kay February, not just opening salvo, no? Dumanamo naman nga events sa katuan si Mayor Lian nga upod man si Governor Arthur Defensor Jr. Galing kaya mo na ginatawag bla nga advantage, no? Sa isa ka running mate kung incumbent ang imo nga upod. Iti exposure-wise, mabitbit yakaw, kakipay ba Jenjen mo? Which is true, ginti 5. Damo mga mata, bla kapon, damo mga mata da sa Freedom Grandstand. Di may mga iban man to gani nga mga mayors man, ang mga mayors ang siyam kabanwahanan except lang puro kay Mayor Biron ang dito man actually kay 5 array kay 5 TED sa kasadyahan opening syempre given na may support sila si Mayor Lian may tribo man nga ginusuportaran ang Banaag di amo lang na ikay agid siya sa ingod ni Governor Arthur Defensor Jr. which is running mate ang gobernador bilang sa or kay napadalagan bilang vice gobernador kay 5 Ray kay 5 TED. Timanan mo kung sino nga mayor ya may crush kay Lian? Bati-bati ta si Mayor. Sino? Pavia. Grabe ka no. Mga daw iwan mo po Basi may iban paman kay February kay February kay sa pagkabarota si Mayor Lian. Igwa pag mas Mayor Lian sa personal. Dahil ko kita kay Mayor Lian sa personal eh. Guwapa, very poised si Mayor Lian kay February. Nakita naton gid kahapon no malapit. Mag-rate sa duga lang gid sila ng rate ni Alexis Calante no? Na may resemblance ang smile ni kay Alex Escalante kay ni Kay5 or ni Mayor Lian na dito kay February kay si Mayor Lian. Si amo na upod sila to siguro given kay February kay February nga amo na election season kay gid malikawan nga may lamod politika gid ang celebration naton. Kiti siyempre last year to duway man kasang Lian Dibuque nga nakita to sa opening sang kasadyahan sa kabanwahanan mo. Last year wala man si Vice Governor actually kay February mo. Si Gov lang gito ang nagpanguna sa opening salvo. Sige, salamat kid kay Jenjen karon may closure naman 2 PM no? The same route ta kay Jenjen.
Actually, kay K5 Ray, kay K5 Ted, ang rerouting activity, i-update nato na. Kaya sa pagkabalo naton, ang kahapon niya, duha lang ka judging area, parade type, pero subong ang opening salvo sa Binagyang, 4 ka mga judging areas, K5 Ray, kay K5 Ted, ang i-open. So, not just ang J. Ambasa, kag ang muli, ang affected sa traffic, affected man ang areas ang dito na sa may General Luna, balang K5 Ray, sa Mabini, Delgado, may mga patigayon nun, nga mga road closures man dira. So, i-update natin direkton sa Traffic and Transportation Management kung ano ang traffic scheme nila nga pagahiwaton kay K5 Ray, kay K5 Ted. Pero again, ginapangabay naton ang mga in public nga mabatsagan luwat ang pagpulupugok sa trafiko kay K5 Ray, kay K5 Ted. Pero sa now observation kahapon, though moderate to heavy lamang ang traffic kahapon sa pagpatigayon sa opening salvo dila sa may malapit sa city proper area, specifically sa J. Ambasa, kag Moriluri, kay K5 Ray, kay K5 Ted. Salamat kay K5 Jen Kauyunan. Sige, kay K5 Ray, kay K5 Ted, ini nga balita ang doon sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na ka-detox kapalit or naggikan sa Iloilo City, ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon na balita at serbisyo publiko. Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Oras sa K5 News FM Philippines, sa mga ka-K5 alas 9:05 sa agawan, oras kag tiyempo sa ato sa pagpangalagad, bantayan dug ang mga update kag balita karon sa 11 BPS program kag sa impormasyon sa kayong lawas si Dr. Ramil Itang Uy. Magpamati sa mga health tips kag health information nga dapat ninyo mahibaluan impormasyon sa ikaayong lawas. Umikit limutin ang problema, si Arman Guayo, crush naman si Mayor Lian Diboke kuno. Laura Sumagaysay, good morning. John Perotso Sumagaysay sa Barangay Paho, Putotan, Iloilo, nagapamati ang mga taga Barangay Paho, Perotso and Sumagaysay family. Good morning sa tanan-tanan sa inyo dira, Sir John Perotso Sumagaysay. Ang pamilya Poras sa Barangay Tuburan, Putotan, gapamati si Jonah, si Joy, kag si Corit, si Sir Randy Antiquenia, si Sir Louis Salivar, and Sir Jardwin Noydonggor. Kapamati subong sa ilang salakyan. Good morning kaninyo. Alas 9:06 sa pangalan sang bugos nga pwersa sang K5 News FM. Kami ngayon nakaupod ka K5 Ray Espeja Umalay. Ted Aujero Francia. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.